Pasiguro ni Attorney Michael Powa nga magasunod ang defense team ni Vice President Sara Duterte sa ruling nga ginpagwa ni Presiding Officer Cheese Escudero angot sa graduated penalty system para sa sinuman nga magalapas sa Rule 18 sa impeachment court nga nagadumili sa tanan nga involved sa proceedings o involved sa proceedings nga maghatag sang pampubliko nga komento tuhoy sa merito sang impeachment case. Sunod kay Powa, kinahanglan anay niya nga maistorya ini nga isu kay Duterte antes maghatag sang dugang nga pahayag. Inibangod posible nga ang iban nga pamangkot sang media ang magresulta sa pagtalakay sang merito sang kaso. Pahayag pa ni Powa bilang mga abogado, tumano nila ang mando sang impeachment court agud malikawan ang posible nga mga penalty. Have to discuss the matter, of course, with our client, the Vice President, kasi nga very clear naman yung naging ruling ng ating presiding officer. And of course, bilang mga abogado, we will just comply with the order of the impeachment court. So sa atin, medyo risky na rin talaga kasi, no? And there are times when your questions also would put us in a corner to answer certain things that might delve into the merits. And it's not your fault, no? Of course, you're just doing your job. But because of the ruling, I need to discuss the matter with the Vice President. Ginklaro man ni Powa nga wala na lakip sa ilagin istoryahan ni Duterte nga mag-resign ini sa iya posisyon. Sunod kay Powa, apisar pa nga madugay na nga ginakonsiderar sang legal team ang resignation bilang isa sa mga posibleng nga option. Hindi ini amo ang plano ni Duterte. Sa baylo, sunod kay Powa, padayon sila nga magatambong sa trial sa Senado kag ila sabton ng mga alegasyon batok kay Duterte. Dugang pa ni Powa, magapabilin si Vice President Sara Duterte sa iya pwesto. Bangod, ginakonsiderar man sini ang masobra 32 milyon ka mga Pilipino nga nagboto sa iya agud magpungko siya bilang Vice Presidente. I think I can answer that categorically. Hindi na pinag-uusapan ng Vice Presidente yan. Obviously, as a lawyer, naisip na namin matagal na that's one of the options. But, the Vice President has no plans of resigning as I speak now. And so she has always considered the 32 million people that voted for her.